Sa dugang nga balita, zero tolerance na ang Mandurriao Police sa mga tawong ang bisyo ang magpanggamo o kung magtughong sa nga agwa di pataranta. Ini ang kasunod sa panibag-o nga kinagamo naman nga nagluntad sa Smallville Complex ang damlaglang. Ikaduwa na ini nga sunod nga weekend nga may natabo nga gamo sa Smallville Complex sa diin magtimba nga grupo sang kalalakihan ang imbulbado. Sa pinakauling nga insidente nakasuhan na sang alarming scandal ang apat ka mga imbulbado suno sa hepe sang Mandurriao Police. Wala kuno sang problema ang pagsinadya kag pag-inom-inom apang nagpaandam ang hepe nga dapat ipaiway ang pagtugas sang gamo bangod indi magpangduha-duhang kapulisan nga dakpon kag pasakaan sang kaso ang mga imbulbado. Ting subong, zero tolerance na kita sa mga bagay o sa mga tao nga gusto mag-disrupt sang aton nga peace and order diri sa ginakapik naton nga nightlife capital sa Panay Island.